Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! BJMP, 4Ps, City Environment and Natural Resources Office kag mga pumuluyo nagtingob sang puwersa para sa coastal cleanup sa Barangay San Juan, Molo. 225 nga kilos ang basura nakuha sa panghigaron. Naga-ehersisyo kag nagapainit sa higad sang baybay sa tagsa kaaga ang 81 anyos nga si Nestor Mateo. Ini ang iya kada adlaw nga routine sa sulod sang masobra 20 ka tuig nga pagpuyo sa Barangay San Juan, Molo. Kaya nga ako nga tuhod, kung i-jogging ko, daw nagakaumpawan ako. Para kay Nestor, dako nga bulig para sa kaangay niya nga may ginabatsyag sa lawas ang pagpabilin sang katinlo sang panghigadon bangod diri siya naga-ehersisyo. Importante man nga makasimhot siya sang preska nga hangin. Ang mga dagat ay napaliguan ng tao, wasin basura nga nagalot tao. Ang basura ay mga naghatag yung blatihan sa tao. Sang Sabado, isa ka coastal clean-up ang ginpatigayon sa mga personnel sang Iloilo City Environment and Natural Resources Office, Iloilo City District Jail Male and Female Dormitory Personnel, Parole and Probation Administration, Barangay San Juan officials, kag 4Ps beneficiaries. Isa sa nagupod sa coastal clean-up amo si Mary Jean Sukgang nga isa ka 4Ps beneficiary. Siyempre magatinlo nga mo nga barangay tapos daw nagaganhagan bala sir ang pagkuan sang basura kay isang una na mo pagtinlo igidya sir perting basura dra sa igad perting igidya sir kadamo-damo subong da medyo hagan-hagan nasa sagisigi namo nga pagtaninlo. Para sa pila ka mga residente, dako ang nabulig sang coastal cleanup sa pagpabilin sang katinlo kag sa amat-amat nga pagbalik sang katahom sang baybayon. Sang una, yes sir, kadamo, mga patay nga sapat, mga basura, mga bayo, kag plastics, damo-damo, gid yes sir, kay tapos masiling kabaldo nagabalas lang gid ang kwan. Pero sang since nga ginaano na ni Mayor ang clean up sa coastal area, na-minimize na gid man niya sir, kag subong niya, tamo, hindi kami kapuno, nagligad siya, damo-damo, gid tagpila-pila, gid akasako, yung maano namon niya nga basura. Pero subong, doon na gid man na effective, gid kaya ang mga kapumuluyo, wala nag-cooperate man nga, ianhan ang baybay, limpyuhan. Para sa Senro, dako ang bulig sa mga national government agency nga nagbuylog sa coastal cleanup. Suno sa Senro, ang DENR-EMB ang nagkandak sang water sampling sa bahin sa Barangay San Juan sa diin sang tuig 2019. Naka-record sang 5 million fecal coliform count, kag sang tuig 2020, naka-record sang 920,000 fecal coliform count. Isa sa ginalantaw sang Senro, ang community quarantine nga may dako nga epekto sa pagnubo sang fecal coliform count sa baybayon sang San Juan. Kay during that time, ang taho do ara lang sila sulod balay and wala sila ginapagwa man no kay ti tungod sa mga protocols naton kag sa mga standards nga gina-implement during the pandemic. So dako iyang impact. Para sa Senro, dako nga rason sa pagtaas sang fecal coliform count ang paghaboy sang higko sang taho sa kadagatan. Gani, kabahin sang coastal cleanup ang information education campaign sa pumuluyo, ilabi na sa mga puluyan nga wala sang septic tank kag diretso lang sa baybay ang paghaboy sang higko. Bangod sa suporta nga ginhatag sang lokal nga panguluhan sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas, dako ang pasalamat sang pumuluyo bangod sa programa nga nagaamlig sang dunang manggad hag nagahatag sang ikaayong lawas sa pumuluyo. Salamat dito kay Mayor kay ginkandak niya ini nga clean up drive, coastal clean up drive para sa mga pumuluyo. Agud nga buligan man ang mga tagahigad sa baybay nga magtinlo. Dako gid niya pasalamat akon kay Mayor kay ginhimo kay gid ini para sa amon nga mga residente di sigad sa baybay. Mayor, nagapasalamat gid in behalf sa mga 4Ps, sa mga pumuluyo isang San Juan, nagapasalamat gid kami nga ang ini nga hilikoton mo nangin successful kag kabay Mayor matigayon pagid ini bala mapadayon pagid sa mga palaabuton pang tinuig. Thank you so much gid Mayor sa suporta kag sa imo nga gid project nga ni. Nakakuha sang kapin 225 ka kilos sang basura ang kapin 113 ka nag-ugyon sa coastal cleanup sa Barangay San Juan sa distrito sang Molo.
Mayor Jerry Treñas, ginpasalamatan ang mga empleyado ng Iloilo City Hall sa padayon nga pagtrabaho bisan may pandemya. Pila sa mga empleyado ng Iloilo City Hall ang bag-o nga nagpositibo sa COVID-19. Ang koleksyon sang syudad sa bulan sang Enero sini nga tuig nagdangat lang sa 583,609,549.59 centavos. Mas manubo sa 642,224,332.62 centavos nga koleksyon sa pareho nga period sang tuig 2020. Sa pihak sini, padayon ang trabaho sa Iloilo City Hall. Para kay Mayor Jerry Treñas, dapat padayunon ang function sang kada departamento. Ang aton nga syudad should continue to function even if some of us will turn positive, some of us will become close contact. Kay ti kadamo gid sang aton ulobrawon para sa aton syudad. Kung pinsaron ta ang aton syudad medyo short sa aton collection sa January, pero sige tingwa gid sa aton City Treasurer's Office kag sa iban pang mga opisina sa City Assessor kag sa aton nga business permits nga sige ubra ang ilang pangita sang dugang fondo sa aton kaban. Sa pihak sang pandemya, wala sang nakita nga rason ng alkalde agud maapektuhan man ang trabaho sa City Hall. Importante para sa iya ang pagserbisyo sa publiko. Hindi pwede bilang empleyado sa mga sang City Hall nga ginabayran sang aton palangga nga mga pumuluyo nga makapaisi-isi lang kita during these times because we have certain functions that we have to comply with. Nagapasalamat gid ko sa aton City Council. Even despite this pandemic, I think there was never a session that was not pushed through because of lack of quorum. Plakpakan naton biyang City Council, no? Balanta may mga nagpositive man sa ila several times, but they continue to function, and that is what it should be. Ginkalipay man sang alkalde nga isa ang Iloilo City sa mga modelo nga local government unit bangod sa pamaagi nga pag-atubang sini sa pandemya. Sa pihak sang pagpakigbato sa COVID-19, wala naman nagauntat ang mga proyekto sa syudad. Nagapati si Mayor Jerry Treñas, importante ang mga proyekto bangod ini ang nagahatag man sang trabaho sa pumuluyo. Labi nga kinahanglan ang trabaho subong. Ilabi pa nga may pila man sa mga trabahador ang nadulaan sang obra bangod sang nagsarado nga mga negosyo nga epekto naman sang COVID-19. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Redevelopment sang Plaza Libertad ang nag-umpisa na. Nakaplastar na ang mga gamit para sa pagpatahom sang Plaza Libertad. Pila sa mga porsyon sini ang sarado na sa publiko. Inabangod pila sa mga dalan ang amat-amat na nga ginapangkakas ang mga brick. Base sa plano, may assembly area nga igabutang sa lugar. Sa lugar nga ini, paggahiwato na ang flag raising ceremony sang Iloilo City Hall. Ini ang phase 1 sang proyekto nga gimpunduhan sang Local Government Support Fund halin sa National Government. Samtang, kabahin naman sang phase 2 amo ang pagbutang sang water feature sa plaza. Kinahanglan pa sang lokal nga panguluhan sang kapin 11 milyones pesos nga pondo para sa phase 2. Pero ini sugod pa lang ini because gina-finalize naman tanan nga plano sang Haro, ang aton Lapas, ang Arevalo, ang Molo, ang Mandurriao. Because all the plazas will be redeveloped because this is the open space nga available para sa aton nga mga pumuluyo kung makakadto di sila malingaw-lingaw man kag hindi magastuhan bangod nga hindi pareha sa mga malls nga kadamo sang imo mahapitan maubos ang imo kwarta sa imo bulsa.
Nahibaluan isa sa mga features naman sa redevelopment sang La Paz Plaza among pagpahamtang sang Butterfly Garden. Sa Haro Plaza, pagapangunahan sang National Historical Commission of the Philippines ang pagkaayos sang Haro Belfry. Kabahin sang plano amo ang pagbalik sang 4 ka mga virtues sa Belfry, ang fortitude, temperance, justice kag prudence. Ibalik man ang Carillon Bells, pati ang Center Island sa estatwa ni Graciano Lopez Haina ang pagkakaayuhon man. Yara man sa plano ang pagpatahom sang Molo Plaza sa diin may water feature man nga igabutang kag patahomon pa ang mga estatwa sa lugar. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.